masubo matuod ang dili ang ngayan. Provincial jail ang among ginsudlan. Pader nagalibot sa kilid magtimbang, trihas nga salsalon ng among puwertahan. Ang gintunaan sa among pabriso, mayara pamuno pamatay sang tao. Mayara hold upper kawatan sa bangko, mayara nga smuggler kontra sa gobyerno. Alas 7 sing aga kami ang mamahaw, isa ka pandisal taho nga malusaw. Ang luha sa amon mata nagakanaw-kanaw, bangod sa tong taho sarang mapanghinaw. Alas 11 in punto kami ang mapila, makadto sa kitsin makuha panyaga. Bugas nga inji wala mapili, bangod sang kitsin boy matamad magkuti. Ang amon nga utan ginulot nga langka, tinuktok nga tangkong bisan asin wala. Samtang nagakaon gatulo ang luha, daw ano ka subukon imo makita. Sabado, Domingo kami wala obra, kaming nagaulat sa among bisita. Maayo lang iya ang may mga asawa, kay may nagadulong sang pagkaon nila. Kami amon iya nga mga soltero, nagasulusan dig sa padir nga bato. Magabot na gani ang amon amigo, dayon kulo kadlaw 50 sigarilyo. Lunes pagkaaga kami ang bistahon, saka sa gobyerno ang amon padulong. Magabot na gani ang senyor paghukom, dayon tilindog pati tumalambong. Ang makaluluon kami nga ultimo, nagahilibian walay abogado. Maayo lang iya ang maisa kalibo, yara abogado matabang sa imo. Sang mabasahan na ang among sentensya, 17 kadena perpetua. Daw ano ka subutulukon sang mata, daw ano ka pait sang among sentensya. Sang matapos na ang among asunto, kami ang nanaog sa gobyerno. Sarado sang pusa ang wala kang tuon, daw ano ka subukon makita ninyo. Samtang nagalakap sa ungasang dalan, ang gwardiya nagaubay sa kilid magtimbang. Kami napauli sa aming pulian, karsin nga mapiot aming tagasudlan. O mga amigo ngayara sa sagwan,
Ibig naghimo sang murtang nga sama. Kanya mo niya ngayari sa kuta, madugay nga tinuig wala nakagawa. Madugay nga tinuig wala nakagawa.